Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginaprubahan na sa Department of Health ang paghatag sang booster shots sang COVID-19 vaccines. Pero sudad sa Bacolod kag Negros Occidental, magahulat pa sang go signal sa pag-administer sang booster shots sa mga healthcare workers kag sa senior citizens. May report si Nico Delfin. Nakahandang Bacolod Emergency Operations Center kag ang provincial government nga mag-administer sang COVID-19 booster shots para sa mga nabakunahan na. Pero tubtob karon ila pa ginahulat ang mando sang Department of Health ante sugdan ang pagbakuna sang dugang nga dose sang COVID-19 vaccine sa mga nabakunahan na nga mga healthcare workers kag senior citizens. Ginalauman ni Governor Eugenio C. Lacson nga manginkadungan sini ang pag-abot sang dugang nga COVID-19 vaccines. No, as long as they're given, the province is already given the green light to give booster shots, especially for our frontliners. Of course, we will follow. We must remember, if you notice, they always prioritize National Capital Region. But yes, there are plans to do that, and the moment they give us the green light, then we will do that. How about I hope minors? I hope it will be supported also by more vaccines. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sang EOC, nga amat-amat nga nagadyutay na gidman ang mga nagapabakuna sa mga vaccination centers sa mall, bangod sang ginapatuman nga vaccination drive sa syudad. Yara na sa masobra 54% sang masobra 400,000 ang nabakunahan sa Bacolod, masobra 162,000 diri ang fully vaccinated. Ginalauman sa pamunuan sang EOC nga kung masugda na ang pagpambakuna para sa mga booster shots, sarang man magdag sa mga magapabakuna sa mga vaccination centers. But the other condition is that dapat ang inoculation targets must have already been reached. Butsilingon ang primary vaccination series na kumpleto and at the same time na-reach na naton ang target sa kada LGU, no? So probably this could mean that we have already reached herd immunity or 70% of our target population already having been inoculated. Sa ginaprubahan sa DOH nga rekomendasyon halin sa Health Technology Assessment Council, ang mga healthcare workers kag senior citizen nga nakompleto na ang pagpabakuna makaligad ang 6 ka bulan ang sarang makapabakuna para sa booster shots. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.